masisingil sa dagat at bundok, sa simoy at sa langit mong baghaw. May nilang ang tula at awit sa paglayang minamahal. Ang kisap ng watawat mo'y tagumpay na nagdidikdik. Ang bituin at araw niya kailan pa may magdidilim. Lupa ng araw ng waraming pagsikta, buhay ay langit sa likod. Aming ligaya dapat may mamapit at mamatay ng dahil sa'yo. Morning is fast approaching. Let us awaken to the dawn of the new day with God as our constant guide. God our Father, may you grant us wisdom in our decision, courage to rise from all our mistakes, devotions to our duties, and gladness to share and cooperate for the good of our families and our community. May you spark in us a love for the truth and respect for one another. May you preserve us from false pride, unselfishness, and help us to live in peace with one another as brothers. Amen. Good morning. This is radio station DYWB, now signing on. DYWB is a commercial radio station owned and operated by the People's Broadcasting Service Incorporated. as authorized by the National Telecommunications Commission. DYWB operates daily from 4 o'clock in the morning to 11 o'clock in the evening on 630 kilohertz with a power of 10,000 watts. DYWB is broadcasting from Bacolod City, Republic of the Philippines. DYWB is maintained and operated by the following personnel, duly licensed by the National Telecommunications Commission. First-class radio telephone operators. Joselito Pagayon, Chief Technician with license number 94-1PVI-12314. Are the reason why this network is on. We're standing together, so loud and so clear. And on your radio, we air not just fun. We're here for you with our great big helping hand. Are the reason why this network is on. We're standing together, so loud and so clear. And on your radio, we air not just fun. We're here for you with our great big helping hand. We have the power to tell the truth without fear, with favor to no one. We stand as one. Turn on your radio and stay where you are. Listen to the bomb and we'll take you near or far. We are here to speak the truth and let you know. We are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace. Justice for all, make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. We listen to the voices with no acts of arrogance, with candor and politeness. We are pledged to everyone. We dedicate ourselves, our fortunes, our lives. No matter what it takes, no matter what is sacrificed. We are here to speak the truth and let you know. We are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace. Justice for all, make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines.
Bomborazo is here for you to let you know what's new. And because we care, we listen, we hear all the cries and whispers. We shall be free and fair. We are here to speak the truth and let you know we are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace and justice for all, to make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bomborazo Philippines. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bomborazo Limang dekada nang nagtataguyod ng katotohanan. 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan. Patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Fast Paradyo Bombo! Mga dagway, sang paghigugma. Mga dagway sang paghigugma. Mga istorya sa mga ordinaryo nga mga tao nga naghigugma sang pinasahi nga paagi. Mga dagway sang paghigugma. Sila nakadiskubre sang gugma. Gugma nga nagduso sa ila sa paghimo sa mga butang nga naghatag sang kadayawan sa Dios. Para sa sini nga mga ordinaryo nga mga tao, ang pagpangabuhi nga mabungahon, mahigugmaon, kag pagkabuhi sa paghigugma, ang ila kabuhi nakapahamuot sa Dios, tugod sila naghigugma. Ini nga mga istorya mangin inspirasyon man sa aton tanan. Kita man ginaagda nga magkabuhi nga maripayon, dira sa gugma sang Dios, kag pag-alagad sa aton isig katawo. Ini nga programa ginadulot sa inyo sa mga Madres and Daughters of St. Paul, Missionary Sisters sang Social Communication. Mayong adlaw mga abyan, kagyari naman kita sa aton programa, mga dagway sang paghigugma. Mamati kita sa istorya sang kabuhi isang ordinaryo nga mga tawo, pero naghigugma sa pinasahi nga paagi. Maghatag sila sang halimbawa sa matuod nga paghigugma sa Dios kag sa isig katawo. Sa liwat ang inyo abyan sa kahanginan, si Sister Ameline B. Paglinawan sang Daughters of St. Paul. Malipayon nga pagpamati sa inyo tanan. Kasubong sang ato na andan, kaupod naton si Father Francis Perez, Kura Paroko sang Triumph of the Holy Cross Parish, Kamingawan, Bacolod City. Mayong adlaw, Father Francis, kag welcome sa aton programa, mga dagway sang paghigugma. Mayong adlaw, labing hinigugma nga mga kauturan, yari naman kita karon sa aton nga programa, kag subong man ang aton nga pagpamalandong sa naglain-lain nga halintang sang paghigugma sa kabuhi sa mga santos. Kamusta na kamutanan? Father Francis, sa gihapon, ang inyong abiyan sa kahanginan, upod kay Sister, kag subong man sa aton diri sa sininga stasyon, nga sa gihapon pamalandong sini kag saway pa kita nakasugod sa liwat nagapasalamat yid kita nga tanan sa kaayos ng Ginoo ilabi na gid sa mga bugay nga gitag niya sa aton tanan. Iyari kita subong sa aton nga programa ang mga dagway sang paghigugma. Mga muyo kita upod kay San Francisco Antonio Fasani. O Dios nga amon amay, tungod sang imo grasya, si San Francisco Antonio Fasani, naghalad sang iya kaugalingon, sang may katutom para sa misyon, sa pagpalapnag sang maayong balita, agud makilala ang imo anak nga si Jesucristo sa bug-os nga kalibutan. Amen. Karon aton pamatian ang pagsaysay
sang kabuhi ni San Francisco Antonio Fasani. Si Francisco Antonio Fasani natawo sa Lucera, Italia, sang Agosto 6, 1681. Anak siya sang kubos nga mangunguma. Ang iya amay, si Jose Fasani, kang iya naman iloy, si Isabeca de la Monaca. Malipayo ng yaginikanan, sa bugay sang Diyos ang ila anak nga si Giovanilio. Ang iya ngalan sa iya pagbunyag. Maalam siya, gani iya nabato ng maayo nga edukasyon. Initungod man sa iya katutom kag handom nga maedukar sing maayo. Kag iniginhatag sa conventual Franciscans. Sa lamharon pala nga panuigon, iya na nabatsyaga ng panawag sang Diyos nga mangin iya alagad. Ini nangin klaro pagid sa pagligad sang panahon. Ang nangin maalwan siya sa pagsunod sa kabubuton sang Diyos. Nagsulod siya sa Friars Minor, sang conventual sa Lucera. Kag ang iya ngalan nga Francisco, nagikan kay San Francisco de Assisi. Kung sa diin, luyag niya initularan siya kabuhi bilang relihiyoso. Iya nabato ng abito sang Franciscano sa edad nga 14. Sang tuig 1705, ginordinahan siya bilang isa ka pari. Ginpadala siya sa misyon sa Sagro Convento pagkatapos ang iya ordinasyon. Sa sinisya nga lugar ginpadala, agod iya mapadayon ang iya pagtuon. Pagkalipas ang 2 ka tuig, iya natapos iya doctorate sa teolohiya. Kagdayon, ginhimo nga lektor sa filosofiya sa kolehiyo sang mga conventuals, dito mismo sa iya kaugalingon nga banwa. Matutom siya sa iya responsibilidad, kag nangin madinalagon sa iya pagtuon. Nangin guardian kag provincial siya sang tuig 1721, tubtob 1723. Kanag-alagad man siya bilang master sang nobisyato, kag pastor sang simbahan ni San Francis sa Lucera. Gintugyan sa iya ang mangin obispo, apang iya inigid balibaran. Sang tuig 1742, nagmasakit siya, kag initanan iya ginhalad sa Diyos. Outstanding siya sa madamo nga mga bertudes sa iya pagkabuhi bilang alagad sang Diyos. Namatay siya, kag ginpataas bilang venerable sang April 15, 1951. May mga milagro nga nahanabo sa iya pagbulig, kag gin-beatified siya, kag gin-canonized ni Saint Paul John Paul II. Ang iya kapiestahan, ginasaulog tagsa ka Nobyembre 27. Magapadayon karon si Father Francis sa iya pagpaambit sang kabuhi ni San Francisco Antonio Fasani. Updan naton siya pagi sa pagpamati para sa dugang nga reflections. Ang aton subong nga tun-an among kabuhi ni Francis Anthony Fasani. Natawo sang Agosto 6, 1861 sa Lucera sa probinsya sang Puglia nga sakop sang Kingdom of Napoli sa Italia sa pamilya sa mangunguma. Ang iyang ngalan amo si Giovanilio Fasani, anak ni Giuseppe Fasani, kag ang iya iloy nga si Isabela de la Monaca. Ang iya amay napatay sang naiedad pa lamang siya sang napulo ka tuig. Kag bangod sini ang iya iloy liwat nga nagpamana. Ang iya nga ginpili nga tao nga manginsalili kag ikaduha niya nga bana committed sa welfare kag sa kinahanglanon subong sa mga edukasyon sang iya nga mga kabataan. Si Francis Anthony was sent to a priory sa isa ka konbento sang isa ka friars nga mga pari minor,
kag labing hinigugma nga mga kauturan ang conventual ni Lucero, kag subong man ang iyang edukasyon nagsugod didto. Pagkatapos ang iyang religious vow, labing hinigugma nga mga utod, si Pasani nagsugod sang iyang theological studies sa amo mismo nga lugar sa Agrone, kag subong man ginpadayon niya ini dito ang general study niya dito sa Central sang Assisi, malapit mismo sa lulubngan ni St. Francis of Assisi. Kag dira sugod kag ginordinan siya nga pari. Sang ulihi, labing hinigugma nga mga kauturan, nangin guardian siya sang ila community of friars, kag pagkatapos nangin isa siya ka pastor, o kung buot sing ganon siya ang nangin parish priest, sang iya mismo kaugalingon nga parokya. Kag nangin minister provincial siya of his province, kag subong man sang order ni St. Francis. Ang iya nga pagkapari, labing hinigugma nga mga kauturan kag ang iya nga misyon, nanginbahin sang iya nga kabuhi, ang liturhiya, ang liturgy, kag subong man ang santos nga misa. Iya man nga gintagaan sang importansya ang iya nga pagpaathag sang santos nga ebanghelyo, paagi sa iya nga pagtuon sang maayo sang ebanghelyo, kag sang iya mismo nga mga sermon nga madamo sang mga tao ang iya liwat na pabalik sa simbahan. Kag gintawag siya labing hinigugma nga mga kauturan, man having a deep life of prayer, kag mystic siya. So labing hinigugma nga mga kauturan, in demand gid siya sadto nga tiempo bilang confessor and at the same time professor kag preacher. Sa iya man nga pagkabuhi, labing hinigugma nga mga kauturan, iya nga ginpadayon ang pag-intudlo sang importansya sang misyon sang simbahan, kag subong man ang mga retreat, ang Lenten reflection, kag subong man ang mga novenas, kag iban pa. Kag the rest, amo ang exercise niya sang iya nga charity. Ang iya nga apostolado, labing hinigugma nga mga kauturan sa mga imol, kag subong man sa mga masakiton, sa mga preso, kag subong man sa mga tao nga nagakinahanglan sa iya nga bulig, kag wala gid siya nagatalikod sang ila nga kinahanglanon kun magpalapit sila sa iya. Amo gani nga ginsiling sa iya kabuhi nga ang iya nga fuel, o kung sa aton pa sa salaki nga gasolina, ang iya nga lanas, ang iya nga apostolado, labing hinigugma nga mga kauturan kay Jesucristo, amo ang iya nga prayer, kag subong man ang mortifications, kag ang iya nga debosyon sa mahal nga Iloy, ang Birhen Maria. Ang iya man nga paghigugma sa Dios nga para sa iya, amo ini ang sentro sang iya nga pagpangabuhi adlaw-adlaw. Siling niya, ang kabubuton sang Dios, amo ang akon nga paraiso. Kag labing hinigugma nga mga kauturan, nagserbisyo siya sa iya nga banwa, nga amo ang Lucera, kag sa sulod sang 35 anyos nga ara siya dira, kag ang tanan niya ginhimo ang pagkonvertir kag ang conversion sang mga tumuluo, ang holiness, ang pagkabalaan, kag ang iya mismo apostolado sa tanan nga mga tao, nga mo ang bunga sang madamo nga mga konversyon sa iya nga parok. Labing hinigugma nga mga kauturan, napatay siya sa Lucera. Kag sadto gid mismo, ginlubong siya sa sadto mismo niya nga lugar, kag didto siya ginbutang sa sulod sang simbahan, kag subong man sa iya nga parokya. Naglanog ang balita na hanungod sang iya kamatayon, kag labing hinigugma nga mga kauturan kay Jesucristo. Pagkabati sang mga kabataan nga napatay siya, naglilibot sila sa bilog nga banwa, sa tanan nga mga kalye, kag nagasinggitan sila, kag nagasiling, ang santos napatay, ang santos
napatay. Sino ang ilang nga ginatumod sining tinaga? Way sing liwan, kundi si St. Francis Anthony Pasani. Malawig ang proseso sang iya nga kanonisasyon. Amo gani, nga madamo man, nga mga testamento ang gin-address para sa iya, kag ang mga milagro nga sa diin iya nga ginpakita tubtob sang ulihi, nga gindeklarar siya nga santo, bangod sang iya tumalagsahon nga pangabuhi, kag subong man, bangod sang iya nga pagsunod sa plano sang Dios. Labing hinigugma nga mga kauturan kay Jesucristo nga gin-kanonisar siya. Kilala siya nga santo ni Papa Juan Pablo ikadua sadto anay sang 1986. Amo gani nga ang iya nga kabuhi, ang istorya sang iya nga dedikado kag sang iya nga pagsunod sa aton Ginoo ginadeklarar nga tumalagsahon sa kabuhi sang simbahan. Gani ang iya nga kapiestahan labing hinigugma nga mga kauturan na tari gid sa November 27, piyesta sang Medalya Milagrosa. Gani, kaupo diri, labing hinigugma nga mga kauturan, aton nga ginapangamuyo, hindi lamang sa iya, kay na tari gid iya piyesta sa Nobyembre 27, kaupod ang aton nga pagpangamuyo nga makasiling si kita, nga St. Catherine of Labore, St. Francis Anthony Pasani, pray for us. So labing hinigugma nga mga utod, amo ining iya nga kabuhi. Kakabay pa, nga maimitar naton ini, kag masunod naton ang iya nga pagkabalaan, kag ang iya nga pagkatutom bilang anak sa Dios. Si Father Francis Perez sa gihapong liwat, nagapaalam sa inyo, tubtob sa aton nga pagkitanay sa madason nga programa naton. Sa inyo tanan, may God bless us all. Salamat gid Father Francis sa imuduga nga pagpakilala sang kabuhi ni San Francisco Antonio Fasani. Kabay pa nga upod kag dira sa grasya sang Ginoo aton maangkon ang kainit kag kalipay sa pagpaambit sa dako nga kaluoy kag gugma sang aton Dios. Mga abyan, magpadayon kita hasta sa masunod nga simana sa aton masunod nga programa sa mga dagway sang paghigugma. Sa amo gihapon nga takna kag istasyon sang aton radyo. Salamat gid, kag God bless us all. Mga abyan, tubtob sa madason nga simana, kag sa ngalan sa mga madre sang Daughters of St. Paul, ini si Sister Ameline Paglinawan. Nagapasalamat sa inyo pagpamati. Kag subong man sa pagbulig sa aton mga collaborators, cooperators, mission partners, benefactors kag sa tagdumalahan sang sininga istasyon. Mahimuman kamo mag-contact sa sining address, Daughters of St. Paul, Bacolod, 29 Corner Hernaes, Henares Streets, Bacolod City. Telephone number 433-1648. Daughters of St. Paul, Iloilo, 425 E. Lopez Street, 5000 Iloilo City. Or cell phone number 0943-5410771. Kaupod sang aton santo, pangayoon naton ang bendisyon sa aton mahal nga Dios. Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Ang akong tagipusoon nagakalangkag, sang pagbutlak sang adlaw nga labing masanag. Sugdanan ka nga gingikanan sang kalinong, sang manunubo sining kalibutan nga madulong. O Kristo nga kasanag sang amon dalanon, sa imo ang pulong nga matinubuson. Ipadala ang imo espiritu sa pag-amuma, sining tagipusoon nga nagahandom sang imo gugma.
ang kapawa. Malipayon nga pagsaulog sang Christ the King sa inyong mga kauturan. Mayong adlaw mga kauturan, kag abyan ko kay Kristo Jesus sa sining adlaw sang hingapusan nga Domingo sa aton liturhiya, nga nagatapos sa aton pagsaulog sang dako nga piyesta sang aton Ginoong Jesus nga hari sang bug-os nga kalibutan. Ginatawag man naton nga Christ the King o kon Kristo nga hari. Let us celebrate the Word. Nagahatag ini sa aton sang kusog kag bag-o nga kabuhi sa matag pagpamati naton sini. Nagahugpong ini sa aton bilang isa ka simbahan, bilang isa ka pamilya nga nagapanglakaton sa pagtuo. Ang aton Ginoo ang kordero nga ginihaw, takos magbaton sang gahom. Manggad, kaalam kag kusog, kadungganan, himaya kag pagdayaw. Sa iya ang himaya kagahom sa walay katubtuban. Mga muyo kita, nga ang tanan nga kapungsuran magbansag nga si Jesus amo ang Ginoo. O gamhanan kag walay katapusan nga Dios, buot mo nga ang tanan nga mga tinuga magtingob sa idalom sa pagpangulo ni Kristo, hari sang bug-os nga kalibutan. Luwasa ang tanan nga mga pungsod sa pagkaulipon sang sala. Agud alagaron nila ang imong pagkahalangdon kag maghimaya sila sa imo sing walay katapusan. Ginapangayo namon ini sa imo paagi kay Hesukristo, imo anak kag amon Ginoo, nga nagakabuhi kag nagahari upod sa imo sa kaisahan sang Espiritu Santo, Dios sa tanan nga mga tuig sa mga katuigan. Amen. Pamatian nato ang Ebanghelyo suno kay San Juan, Kapitulo 18, versikulo 33, tubtob 37. Si Pilato nagpamangkot sa kay Jesus, "Ikaw bala ang hari sa mga Hudiyo?" Si Jesus nagsabat, "Imo gid bala ini nga pamangkot, o kung ginsugiran ka lang sang iban na hanungod sa akon?" Si Pilato nagsabat, "Ano ang dumdum mo? Hudiyo bala ako? Ang imo mga kasimanwa kag ang ila pangulo nga mga pari, amo ang nagtugyan sa imo sa akon. Ano bala ang nahimo mo?" Si Jesus nagsabat, "Ang akon ginharian, hindi sa sining kalibutan. Kung ang akon ginharian yari sa sining kalibutan, ang akon mga sumununod, magapakig-away kuntani, agod nga hindi ako matugyan sa mga Hudiyo. Pero ang akon ginharian, hindi sa sining kalibutan." Gani si Pilato nagpamangkot sa iya, "Kuna mo gali, hari ikaw?" Si Jesus nagsabat, "Ginasiling mo nga ako, hari, tungod sining nagpakatawa ako, kag nagkari sa kalibutan sa pagsaksi sa kamatuuran. Ang yara sa kamatuuran, nagapamati sa akon." Ginatudlo ni Jesus sa aton subong ang iban nga sahi sang paghari. Nagpakanubo siya sa pag-alagad. Ginhatag niya ang iya kaugalingon sa krus. Paagi ini nga ginlutos ni Jesus ang yawa kag kamatayon. Si Jesus ang hari sang mga hari. Mga utod pamatian naton si Father Jerevel Celestial para sa dugang reflections. Chaplain siya sang University of St. Lasal, Bacolod City. Mayong adlaw kag welcome sa aton programa, Father Jerevel. Mayong aga mga kuturan kag mayong aga Sister Ameline. Mga kuturan nyari kita subong sa Domingo sang Kristo nga hari or Christ the King. So this is the last Sunday before we embrace the new calendar of the church. So Christ the King. So aton nga mga blason masunod. First reading taken from Book of the Prophet Daniel, chapter 7, verses 13 to 14. So kumasin nga chapter 7, makuturan, so diri kita nato no, Daniel sees 4 large beasts coming out of the sea. So ano yun na, symbol of disorder noong sea. Kay people of the sea, Philistines, no? Kumasin nga abode of the devil or evil, sea. Ang opposite niya, amo desierto, no? Or mountain. So amo na makuturan. Then, may ara nga no, 4 large beasts. Ano nang 4 ka beast ngayon na? A lion,
a bear, a leopard, and frightening, terrible, strong beasts that grinds and crushes everything with his iron teeth. So ano na unang beast? A lion. Sino na siya? Babylon mga koturan. Babylonian kingdom. A bear, that is Medes or Medes. Ang leopard, Persians. Kag mismo ang katapusan diri no, ang sinaton strong beast that grinds and crushes everything. The last beast, amo ang gitawag naton nga successor ni Alexander the Great, si Antiochus Epiphanes. So amo na makuturan. Antiochus Epiphanes the fourth, na bilong siya sa tawag naton nga Seleucids, sa part maina sa mga Greek. So dira makuturan kabalo kita no nga so apat sila one after the other, successions of cruel kingdoms nga nagagovern sa pinilangga nga banwa sang Dios. So ta ni Daniel. Pero katapusan, an old man, makita niya no, sunod nga elemento, an old man, sinong old man nga? God takes up his place to judge. So nagpungko na siya. Tiyan mo sila kung kwaon niya na nagpungko si otoridad, no? All beasts are deprived of their power, and the last one is killed and thrown into fire. Tiyan, ginabuhi na siya, no? Nalupig na siya. Then, ang content subong, asang reading, I saw coming on the clouds of heaven, as it were, a son of man. So, no, it is to him that the old man, God, entrusts the power and the glory of the kingdom. Makuturan, na siya? Nakita ni Daniel nga, nagwa ng son of man. Katag sang otoridad sang old man. So, again, tiyambot sa lingon, kinatag na sang Diyos nga may, ang otoridad siya nga anak. So, the man is coming from the heavens, no? The heavens that is from God. So, siya, he represents the whole of Israel. Hindi lang may ako galingon, no? Who after the great tribulations, siya, will receive from God an eternal kingdom, a kingdom that will have no end and will never be destroyed. So, muna promise niya. So, with this promise, na makita natin sa first reading, the author wants to give courage and hope to his people. Biskan pa nga mismo nga, para sila in difficult situation. So, muna, the promise of hope, the promise of a new kind of life, a new kind of light, or new kind of happiness. It is our first reading today. Then, our second reading today was taken from the book of Revelation, chapter 1, verses 5 to 8. It talks about, first is the introduction in isang letters to the 7 churches. So, siling niya, bali intro niya mo ni, letter from Jesus, who, ginamatamat niya sinuna si Jesus, niya is a faithful witness, firstborn of the dead, nga nauna nga nabanhaw, no? He first rose, then ruler of kings on earth. So, ruler sa mga hari. Kami tatlo sa sikan niyang element nga ga-describe with Jesus Christ. Sining Jesus, He loves us, He frees us from sin by His own blood, He made us a royal nation. So, muna din, ang next niyang kabahin there is doxology. To this Jesus Christ, so Jesus, be glory and power forever and ever. So, dumasin nga doxology. Ang iyang last part naman ang parousia is imminent. So, ano yun na makuturan? Masing nga parousia sikan coming, the appearance of God, the end of time. So, ano ini? A celebration of victory. Ano pa matyo niya kontraya? Hindi. Makontra niya, they will be enlightened. They will have conversion, tatalungon nila pangabuhi, and they will embrace love once again. So, muna, a celebration of victory. So, muna nga aton nga, second reading. Then, our gospel today taken from the Gospel of St. John, chapter 18, verses 33-37. So, ang title is Jesus before Pontius Pilate. So, maka-imagine na kita, no? Ano matabo kay Jesus, tubangan ni Pilato. So, una is, kasi katagan iyang hari, do kalain nga approach, no? Tiga pungko sa trono, nabayuan sang purple, o kung sa isa ka the violet, hari ano nga color, ginalagaran sa mga servants, nagasugo, so on and so forth. Pero i-opposite kita na natabo kay Jesus, no? So, una is, he never sought to occupy the first place. The first place, anong first place nga to be served by the people. Pero iya siya ginawa, but knelt in front of humans and washed their feet. So ginolain iyang approach. Second one, he reacted to all attempts to make him accept the kingship of this world. So gaano siya react siya. Third is, he disappointed the messianic expectation of his disciples kasi sa mga tao man. Katapusan, he fled when people wanted him to become king. So gapalagyo sa siya. So ang una nga do ka unique sang pagkari sa atong Ginoong Jesucristo. Mga elements kamita naton sa Ebanghelyo. Amo nang bakla makuturan, pamisindihan naton mismo iya nga pagbaton sin no.
So kung na-deny niya pagkahari, how come nga sa Ebanghelyo naton, nga siling siya nga, ikaw napangkot si Pilato, ikaw bala hari? Nagsiling sa ginhambal mo. Di, partly that is also affirmation or acceptance that indeed he is king. Di doon nag-opposite na siya. Pero hindi yun naton kung anong meaning sina. So first is nga element. He declared that he had come into this world to be the king or to be king. So ano nga king na siya? Siling niya, the kingship is not of this world. So anong meaning sina? My kingship is not of this world. So ang silingon, the kingdom of Jesus does not have its origin or receive its inspiration from this world order. Lain niya nga kalibutan. Yet, it is meant to manifest its dynamic action in this world sa aton mismo nga mga participation, dynamic nga nagapanghikon sa aton, no? Subong man, another meaning sina that nga, His royal power does not belong to the world from below. It is not founded on constraint or violence. It does not lean on another earthly power, but it comes from above. So, amo ng kingship in Jesus Christ. Siya, my kingship is not of this world. So, wala ga follow sang order sang kalibutan, wala man nagasunod sang violensya, kag mismo pagpangpugong, kapapanghalit, wala nagapasunod sang sang paindis-indis. So, kundi mismo ya, inner bala, nga pag-establish mismo sang ya ginarian. So, ang silingon, panghikot sa tanan ng mga tao. Tamo nang iyang first element. Second element there is, Pilate had Jesus sit in the judge's seat. Na din siya pungko ni Pilato sa pulungkan sang hukom. So dress in royal attire. Natawagin na in Hebrew, gabatha. Meaning height or eminence. Anong silingon sina? For John, ang action ni Pilato has a symbolic value. Jesus will be king in virtue of his elevation. Indeed, he was elevated by God the Father. Tungkol siya pagpakaubos, pasaka siya, no? So, Psalm 109 verse 1. Third element. Siling niya, if my kingship were of this world, my servants would fight that I might not be handed over to the Jews. Ginapahayag niya kay Pilato, nga wala sang rason na amon abi isintensyahan siya. Kaya man, lain man niyang iyang kalibutan, lain man niya ginarian. So, there's no reason to fear na siya magalid sang pag-ilinaway, o kung mismo sang itong rebellion to the reigning power. Here we can find also the powers confronting each other, belonging to two different orders of things. Ang isa dutan-on, ang isa langit nun nga ginarian o kung gahong. Ang ang third element. Fourth element, ang konklusyon ni Pilate. So, you are king. Konklusyon pamangkot. Kagisabat mo na Jesus, affirmation of Jesus Christ. Sila nga, so liges, ginhambal ni mong ako hari. Siling niya diyon, for this I was born, and for this I have come into the world to bear witness to the truth. So ano na kamaturan, no? Kamaturan nga mismo siya, ginpadala sang Diyos to establish a new kind of kingdom, a new kind of world, a new kind of reality, na mismo nagapanghikot sa aton mga tagipusoon. So ang challenge niya sa katapusan is the synthesis niya, no? Everyone who is of the truth hears my voice. Tiyan mo na ang amat-amat niya nga gina-inculcate sa aton. So, paano nanginhari si Jesus? So, nanginhari siya makuturan because he stands as a witness. Muna hari siya because he stands as a witness. Sang kakabalo kita, no? In the time of Jesus Christ, paano nag-establish, no? Ang ginarian, sang pahigugma, ang ginarian sa pag-insindihan, understanding, ang ginarian sa pag-sharing, binuligay, pagpambindanay, nga ang tanan nga kalainan gina-destroy niya, ginarian nga wala sang kalain, ginarian sa rejection of all negatives, ginarian sang pag-alagaray o service. But I want to offer you mga points sa ato, no? How can be a king also? Paano makita makawitness ka makasi ka, I am a king because I am witnessing. Witness man ako. So these are the points na ihatag ko sa inyo. Una is, we can be a king through witness, be an instrument sang paghinatagay sharing. Do your part. Share what you can have as a human person. So, Jesus naghatag man siya nga bahin. Kita man mabuhat mo sa aton nga bahin, we share, diba, no? So, sharing. So, you witness by simply sharing what you have. Second, you have an attitude of service towards your brothers and sisters. Service. Attitude of service. So, muna, you witness. Kaya man, ang pag-alaga, di akong krito, ginamakuturan sang imong expression sa pagigugma kapag tuo. Next point is,
gratuitous giving. You become a witness of gratuitous giving. Ikaw man mismo, no? Not simply nga yung witness nga bystander, but active nga participar. Gratuitous sharing, gratuitous giving. Next is, ano yung ginano ka? Nag-grow ikaw sa pagrespeto sa imo isig katao. Amo na yung sigatang indeed you will become a king. And lastly, make yourself an instrument sa pag-establish ng unity. The establishment of unity. You witness in the establishment of unity. So 5 points. Ang acronym makotoran is SAGE, but double G, ano? SAGGE. First one S. So you witness by sharing. Second, you witness by attitude of service. Third, you witness by gratuitous giving. Next, you witness by growing respect. And lastly, you witness by establishment of unity or establishing of unity. So these are the points so we can get in our last Sunday of our calendar year. Kabay ng Diyos, maghikot sa ito gipusoon, kaya kita mag-alagaray sa masarangan naton bilang iya pinalangga, kag iya mga tinoga. Ang Diyos magpamati sa aton mga pag-ampo. Madamo nga salamat, Father Jervel, sa imong mga pamalandong. Subong man sa mga implikasyon sa aton mga balasahon. Mga utod, gabay pa nga ang pulong sang Dios maghatag sa aton sang bag-o nga kusog. Nga aton mapangabuhi ang aton pagtuo. Madamo ginasalamat sa imong sharing kag tubtub sa madason nga Domingo. And God bless. Mga utod, magpangamuyo kag magsalig kita sa Dios. Kabay pa nga ang aton pagsaulog sang 500 years of Christianity sa aton pungsod, year of mission sa aton pungsod, maghanda sang aton tagipusoon sa pagpili kung ano ang husto, maayo, kag makapalipay sa aton Ginoo. Subong man ang year of Saint Joseph, magpadalom sa aton pagtuo kag relasyon sa aton Ginoo. We are blessed, blessed 100-fold, the cross of Jesus Christ in our ancient shores Is now 500 years cherished here to hold. He has given us faith, God gives to love and to share. Esta fe es bendición también nuestra misión. A todos los que sufren traemos salvación. A todo el mundo compartir su compasión. A toda la humanidad llamamos a la conversión. Tayo'y may katungkulan at pananagutan na ang kapwa'y akayin kay Kristong muliin. San Lorenzo Ruiz, San Pedro Caluxur, Tanan nga Pilipin, Bun Santos ugulahan. dadangat ko sa Diyos ang among pasalamat. Lakip among panaan nga magmatinud-anon. Tayo'y may katungkulan at pananagutan na ang kapwa'y akayin
Migs, sinong butuhon nyo? Siyempre, ang manggaranon para maasik-asikan magkita sa tion sa eleksyon. Ay, luyag kuya, ang cute. Tisoy, para kung may sosyalan sa ibang nga lugar, hindi makahuluya kung mag-represent siya sa aton banwa. Kinahanglan gidyang maisog para bla ang tanan ko, Rogaw. Ikaw, Ikaw, sino ang kandidato mo? Ang tampad kaghanda magserbisyo sa banwa. Hindi ang kaugalingon ng ambisyon ang ginauna. Bangod, amo inang matud-tuod nga public servant. Ang kaayuhan sang banwa, hindi pag-alang-alangan. Kandidato nga masaligan, pilion naton tanan. Isa ka pahanumdum halin sa mga madre sang Daughters of St. Paul kag sang sini nga istasyon. Ang pangamuyo sang Sinodo. Nagadangup kami sa imo, o Espiritu Santo. Samtang kami ululupod nga nagatipon. Upod sa imo nga amo lamang ang nagagiha sa amon. Magpuyo ka sa amon mga tagipusoon. Tudlui kami sa dalan nga amon dapat agihan, kag kung paano namon padayonon. Kami mahuyang ka makasasala, hindi pag-itugot nga amon ipaluntad ang kagamo, hindi pag-itugot nga ang amon kakulang sa paghangop, magdala sa amon sa sayop nga paagi, o kon magdikta sang amon pangginawi. Itugot nga sa imo, amon makita ang amon paghiusa, agod ululupod kami sa pagpanglakaton, padulong sa kabuhi nga walay katapusan, kag indi maglisa sa dalan sang kamatuoran kag katarungan. Tanan iniamon ginapangayo sa imo, nga padayon nga nagapanghikot sa tanan nga lugar kag tion, sa kaisahan sa amay kag sa anak, sa mga tuig sang mga katuigan. Amen. Madamo gid na salamat mga kauturan sa inyong pagpakigupod sa aton programa. Balunon man naton ang pahanumdum sang pulong kag mga balasahon. Pamalandungan kag puy-an ang labing importante nga ginatudlo sa aton pagtuo. Hasta sa madason nga Domingo, sa nahauna nga Domingo sang Adbiento. Kabay pang ang bendisyon sa aton mahal nga Dios, magpabilin sa aton karon kag sa gihapon. Sa ngalan sang Amay, kag sang Anak, kag sang Espiritu Santo. Amen. Mga abyan, tubtub na lang anay kita diri. Akon gid ginapasalamatan ang tanan nga Pauline cooperators, collaborators, benefactors, kag tagdumalahan sang sini nga istasyon. Bombo Radio Philippines. Kung gusto ninyo iupod ang inyong mga intensyon sa amon pagpangamuyo, ipadala lang ninyo ini sa Pauline's Media Center, Daughters of St. Paul, Bacolod, 29 Corner Hernaez, Hinare Streets, 6100, Bacolod City. Daughters of St. Paul, Iloilo, 425 E. Lopez Street, 5000, Haro, Iloilo City. Telephone number 320-9487. O mag-text sa 0943-5410-771. Sa ngalan sang mga madre sang Daughters of St. Paul, ini si Sister Ameline B. Paglinawan. Kabay nga ang paghidait ni Kristo, nga amo ang dalan, ang kamatuuran, kag ang kabuhi, magpabilin sa aton tanan. Ini nga programa, pinadulot sa inyo sa mga madre sang Daughters of St. Paul, kag sang Bombo Radio Philippines, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Basta Radio, Bombo. 5 dekada nang nagtataguyod ng katotohanan. 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan. Patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Basta Radio Bombo! Bombo Radyo Bacolod. #1 Basta Radio
Time check, 52 minutos nang nakaligad sa taknang alas 4 sang aga. Pilipinas, syudad sang Bacolod, probinsya sa Negros Occidental, reyon sang Western Visayas, kung sa din man nga bahin sang kalibutan. Welcome sa itong palatuntunan ng Bombo Report sa first edition. Domingo, subong nga edisyon, kag subong nga aga, ginyo makaupod si Bombo Franz Andrew Burgos. Mag-up na kita tub-tub taknala sa isang sininga aga. Kakita man ang pag-updan sa ato mga Bombo correspondents kag Bombo Patrol reporters. Mapatihan kita sa 6:30 sa lilisuan sa inyong mga transistor radios kag sa live audio streaming sa www.bomboradio.com, ang official website sa Bombo Radio Philippines, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Hindi lang mabatian, matanaw pagid kita sa Facebook fanpage sa Bombo Radio Bacolod kag also sa YouTube channel. Makita ninyo dira ang live feed nga ginadulong namon sa inyo kag para mapalapnag ang mga mainit nga balita. Just click like and share para malabot ang atong mga kauturan sa dinman nga bahin sa ang kalibutan. Adlaw subong sang Domingo, Nobyembre 21 tuig 2021. Kag para sa aton nga Christmas countdown. 34 days to go before Christmas. Kag liton kita sa atong mga pangulong dinalan sa mga balita lokal. Yay sa mga series bus nagikan sa Negros Occidental padulong sa Negros Oriental nagasugod na kahapon o kung Nobyembre 20. O official lining nga nagbalik o kung nag-resume kahapon o Sabadong adlaw ang biyahe sa mga series bus sa tunga sa Negros Occidental kag sa Negros Oriental. So timayon na ini no kay because nga rin nakita sa alert level 2 no, especially sa probinsya sa Negros. Alert level 2 kag ang probinsya man sa Negros Oriental. Ara na kita sa manubo nga alert level. So ang mga borders kag ang biyahe balik na sa operasyon. Especially ang sa bahin sang magpadulong bala no from Bacolod to Dumaguete nga biyahe, posible na. So sa mga kauturan dira no nga gusto man magapauli sa piyak nga probinsya o kung sa bahin sang Oriental, ang mga borders bukas na. Okay man, ang ini nga pagbukas amuna ni siya ang tion sa pagsugod o kung pag-amat-amat naman balik no sa pila ka mga sektor nga apektado sa sining nga pandemya. Kagay sa sektor man sang negosyo kag mismo sa mga transportasyon. Kung wala transportasyon ti lupog ang mga produkto. Because na ang lakat sang ekonomiya magapadayon. Kagsadog kami na itong mga balita sa lokal sa ngunayang bayan ng members sa Isabela nagapangayo sa kompleto nga listahan sa mga job order workers gikan sa kay Mayor Irene ako kay Mayor Doc Irene Montilla. So sa pagsinapol man sa pila ni tatlo ka mga SB members kag isa ka si incumbent Vice Mayor Renato Malabor Jr. No, gila man nga kigsapulan man kahapon no, especially sa bahin sa mga job order employees o sang Isabela no kay nahanungod ni sa ilang mga sweldo kag sa number of job orders. Ato na karon pamatian man ng pahayaga mismo sang incumbent nga Vice Mayor nga si Vice Mayor Renato Malabor Jr. sang Isabela. Kaysa lugapin nato ng mga balita sa lokal. Good news man para sa tanan. Mambucal Resort posible nga magabukas na sa Disyembre. Okay, kabalo kita basta mga resort subong no. Doon nagamat-amat naman ni sila balik man. Sila nga mga operasyon, no? Kaya tungod nga pilaman ka tuig, malapit man duwa ka tuig, ang aton man nga pag-antos sana sining nga COVID-19 pandemic. So may pila na ka mga resorts kag mga tourist destinations, especially diri sa probinsya, no? Kag ginatingguan man sa nga gobyerno sa nga akong provincial government, no? Nga makabangon kita liwat, no? Kag posible na nga batak na kita no sa mga nadula naton o kung mabawi na naton ang mga nadula naton no
nga mga incomes. So muna ni siyang tion nung gamat-amat nagid balik ang aton nga normal nga pag sinalayo. Pero take note mga kabombo, no, lain gid man tuod kung ikaw fully vaccinated kay dako ang imo nga pribilehiyo. Basta fully vaccinated ka, no? Kung gusto mo magpadulong sa pila ka mga lugar, o kangay sa mga resorts, mga tourist spots, dapat fully vaccinated gid. So sa pagbukas sa mambukal, dapat fully vaccinated gid ang magapadulong didto. Kag syempre may mga restrictions man sa pila ka mga butang, especially sa mga age limitations bala. No, kasi di ba wala na mga kabataan na below mga 12 years old. Kay subong nagasugod ni ang pediatric vaccination from 12 to 17 years old. So di ba siguro paiway anay ang mga nag-edad 12 anyos panubo. Sa tugapin natin ang mga balita ditong kita sa Balita Nasyonal. Presidential aspirant Senator Manny Pacquiao tuyo nga ipa-drug test ang mga empleyado sang gobyerno kung ini ang magdaog. So di panabati-bati na si Senator Manny Pacquiao nga may posibleng drug testing, especially sa bahin sang mga government employees. No? Kay may mga kinanglan man kuno i-double check bala, no, kung lion na mismo kung ano nagakatabo sa pila ka mga ehensya sa nga gobyerno, base may mga personalidad kuno bala nga naga-engage sa illegal nga droga. Tiyan mo na kung balya kung makadaog, kung madaog ya kuno ang presidential, hindi gini kuno malayo ang nasiling ni nga drug testing sa mga government employees. Kag sa nagpapakita itong mga balita sa Balita Nasyonal, Pungsod Amerika, wala pa sa plano nga i-extradite si Pastor Apollo Kibuloy. Di matapos nga naginapasakaan siya sang kasong sex trafficking. No, ginaaligar nga sex trafficker si Pastor Kibuloy nung self-proclaimed son of God ko, no? So sa bahin sa United States of America o kung sa US, ila pa ini nga ginatunan pa, no, kag hindi pag isla mismo sa maka-decide gid, no, o kung maka-desisyon kung i-extradite si Pastor Apollo Kibuloy, no, kung saan pa bala i-hand over na from America padulong diri sa pungsod Pilipinas. So naman mismo sa Department of Justice, kaya especially kay Secretary Minardo Guevara, nga hindi pa mismo wala pa mismo nakabaton sang request from the Department of Justice sang Amerika. Kaya syempre kabalo kita nga si Pastor Apollo Kibuloy ato to sa US. Ang US government, no, kagang Federal Bureau of Investigation o FBI. So sila na dire mismo ang may puder, no, kung paano ini patigayunon ang pag-aresto sa kay Pastor Apollo Kibuloy, padulong kag idulong o kung i-handover, magsilang kita extradite, in short, handover, padulong diri sa pungsod Pilipinas, idulong sa pungsod Amerika diri sa Pilipinas, ang nasiling ni nga ginaaligar kriminal. Kag sa dugamin na itong mga balita dito sa Balita Internasyonal, riot nagibwal sa Netherlands bangod sa COVID-19 restrictions. So grabe man ditong sa Netherlands, no, kaya especially sa may Rotterdam. Kaya because sa mga COVID-19 restrictions, may mga nagapalupok na to dito kag mga police, kung mga Dutch authorities dito, nagpang-spray na sa mga water cannons. Kaya because sa mga nagaprotesta bangod sa COVID-19 measures. Diba siguro hindi basta gusto may mga may mga pag-istrikto dito kag pagbag-o sa ilaning nga mga pagsulundan, especially subong nga makita naton kalabanan sa mga kapungsuran ara na sa herd immunity. So ating pamangkot dito sa Netherlands kung kamusta ang vaccination rollout dito. No, kung nalabot man bala ang COVID o kung ang herd immunity. So mga pumuloy dito nagapamalabag sang nasiling nga COVID-19 restrictions.
Amoy na mga minute kay nagapangunang mga balita kag posible nga magaluntad samtang nagapangalaga ng Bombo Report sa first edition. Time check, 2 minutos na nakaligad sa taknang alas 5 sang aga mga kabombo. Before kita magpadulong sa aton nga mga diskusyon, o dire kita anay sa maayong balita para sa inyo tanan, no? Sa aton nga mga kauturan dira, no? Nga gusto magpasakop sa aton nga promo subong, no? Tiyan mo ni ang 1-2 Panalo Part 20 promo sa Bombo Radio kag Star FM. Sa tungas nga nga kasiyahan. Diri sa 1-2 Panalo Promo Part 20, natalana naman nga mag-aabot sa ang 1,080,000 pesos nga cash prize. Ini para sa maswerte nga mga winners sang enhance o kon sa sa mga guaranteed prizes, no? Especially subong sa aton nga nagapadayon nga promo. May mga pila na taka mga kauturan nga nagdaog, no, bilang mga daily winners, no. Subong ti ari kita sa week 4. So sa week 4 na kita mga kabombo. So ti magadraw naman kita liwat, no, sa sining nga semana o kung si kaapat nga semana mga kabombo. So this time, no, ti ang lauman naman naton nga sa maabot nga Disyembre 25, may ara naman kita isa ka maswerte nga milyonaryo. Grabe, no? Very gidyang Christmas kay December 25 ang grand draw. So may mga papremyo kita dire, no? Kada semana tay adlaw gina din nagapanghatag man sa nga premyo, no? Pero mga kabombo, hindi kamo magkalipat, no? Preparahan yung inyong mga entries. May mga products kita dire nga mga sponsors, na mga sponsors naton. Ato ni karon pag-isa-isahon. So at least kita magpadulong dira, no? Samtang kamo nagahulat, no? Maako na isa-isahon kung ano ni ang inyong kung pila ka bilog ang makadaog, no? So sa tatlo ka kung sa isa ka adlaw, may ara kita sang tatlo ka mga winners sa sulod sang 15 ka o kung na 5 ka adlaw. No, may ara nga 3 winners per day. So all in all, take 15 sa isa ka semana. So muna ganyan ba natin, the more entries you send, the more chances of winning. So all in all, timera sang 6 million in total prizes nationwide. May isa ka winners ang 1 million pesos nga cash para sa grand prize. No, kag mayara man sang 4 ka mga winners for 50,000 pesos per regional winner sa Grand Draw sa December 25 from Luzon, NCR, Visayas, kag Mindanao. The guaranteed prizes naton in 24 key areas. Amo ni ang sa first prize na makadaog sa 15,000 pesos, second prize 10,000 pesos, third prize for 5,000 pesos. Kag sa aton nga mga daily winners sa mga kalaistasyon sa Bombo Radio kag Star FM, may 3 ka mga daily winners every day, no? 15 ka mga tagdaog sa isa ka semana, no? Ang isa ka winner may ara ini nga mabaton sang 1,150 pesos nga valor in total prizes. May ara ini 500 pesos nga cash, no? Sa sulod sang 1,150 na lakip diri ang 500 pesos nga cash kag 650 pesos nga gift pack. Lunes to Biyernes, from Monday to Friday. Ang promo magadugay sa sulod sang 7 ka semana hasta magabot ang adlaw sang Paskwa, December 25. So mga kabombo, no, hindi ka mo magkalipat sa diin ini bila maghulog sa inyo nga mga entries. No, may mga designated areas kami, no, especially kung diin ginabutang namon ang amon mga drop boxes. Mabatian nyo man rin sa Bombo Radio Bacolod kag mismo sa Star FM kung sa diin, no, kay ginapang isa-isa na dira ang mga names ang mga areas, no, sa mga grocery stores, no, nga kung sa diin ginapang butang ang mga drop boxes para makaulog kamo sang inyong mga entries. So dapat antes ka magpasakop, no, ti dapat magabakal kamo sa mga proof of purchase sa atong mga promo sponsors sa mga supermarket, groceries kag sari-sari stores, especially nga malapit man sa inyo nga area. Kaga no, so subong ti ang instruction dira, no, sa inyong mga puti nga sobre, isulat ang mga masunod nga impormasyon, pangalan, address, perma,
Imo nga contact number, proof of purchase, week number, title sang promo kagangalan sang istasyon, no? For example, Bombo Radio Bacolod o kon Star FM Bacolod. Kag para mangin balido man ang inyong entry, dapat siguraduhon nyo gid nga sirado ang white envelope. Kay ba, si wala kanugo ni kung magabutan, ma-invalid kay because ang imong proof of purchase na wasi. So it's better nga secure nyo gid ang inyong mga proof of purchase para sure ang kadalagan. No, so sa aton nga mga sa mga sponsors, no, sa aton nga mga sponsor products ti bantayan nyo ni kung ano ni, no. So ti una, arigid mismo ang Silver Swan. Silver Swan so kamputi, sarap asim. Silver Swan na wow sarap all-in-one seasoning. Siguradong wow. No, kag ang proof of purchase ni, no, isa ka empty stand-up pouch o kung labels ng Silver Swan Vinegar plus 1. Empty sachet ng Silver Swan wow sarap 8 grams o kung 4 grams equivalent na ini sa isa ka entry. O, makonsider na ina isa ka entry valid na ina, no? So, next, ang dugang pag naton nga sponsor product, ang Orocan. Orocan, maayos ang buhay mo. Ang proof of purchase, no, amo ni isa ka sticker o kon coupon nga may napagkit sang tanan nga Bombo Radio promo titles. Kag isa pa kay dugang, no, ang Rexona. Use Rexona after every bath para hataw sa galaw. Ang proof of purchase ni isa ka empty sachet sang Rexona Deo Lotion sa bisan na no lang nga variant. Kag isa ka empty regular sang Rexona akong Junior Roll-On sa bisan ano lang man nga variant. Kag product kag isa pa gid, no, amo ang Alfonso Brandy. Gets ang lasang hanap mo. Ang proof of purchase ni isa ka bottle cap sa bisan ano nga size ang light, platinum, zero o con solera. Kaya sa itong mga regional sponsors, Art Florete Pawn Shop and Jewelry, your diamond and pearl house. Ang proof of purchase ni isa ka coupon for every 100 pesos purchase. Sang jewelry, watches o kung bisan ano lang nga pawn item. Kag dugang pagid, ang Panyawan, said Panyawan, basta Panyawan, manunggal. Ang proof of purchase ni isa ka empty blister pad o kung banig sa Panyawan Luyang Dilaw plus mangosteen plus makabuhay food supplement capsule o kung Panyawan Banaba o kung garlic plus makabuhay food supplement capsule. So mga kabombo, no, inyo na ito nabatian ng mga products, no, kung mga sponsor products na dapat nyo ibutang sa inyong mga entries. So paano ina? Magbakal, no, sa mga supermarket, groceries kag sari-sari stores para maibutang kita sa white envelope kag manginvalid ang aton nga mga entries para sure ang 1 million pesos nga cash sa December 25. So mga kapakabombo, no, hindi na kamo magapadugay pa dati paspas na sa pag-obra sa inyong mga entries. Okay, sa subong nga pandemic, dako gini ang bulig sa inyo, no? Kabudlay gid subong sa sitwasyon naton, ang iban sa ato na wadaan sang trabaho, no? Na ka-eksperyensya sang nasiling nga kapigaduhon. So, kung may mga products kamo to nga na mention, dabi nga usual yung ginabakal sa mga supermarket, sa grocery o kung sa mga sari-sari stores, hulog na, no? Iplastar nyo maayo, ibutang sa puting envelope, kag magpadulong na, no, sa mga designated areas kung sa diin may drop box, kag especially sa malapit nga bahin sang inyo nga lugar. So, tino pa kinulat nyo, paspasin na, no? Kay sa December 25, sure na ang 1 million pesos. Time check, 10 minutos na nakaligal sa taknang alas 5 sang aga this time, no? Ato na nibalikan ng patrol kag pila pagig ka mga police reports, no, nga nabalhag sang patrol sa mga kapulisan o kung sa mga police stations diri sa Negros kag sa syudad sang Bacolod. Kag mismo yung sitwasyon sang palibot subong nga adlaw sa Domingo, November 21, ikatatlo na nga Domingo sa bulan sang Nobyembre. Dugay-dugay kadasig lang, no? Magabulag naman kita sa bulan sang Nobyembre. O Disyembre na kita dugay-dugay.
Magabulag naman kita sa tuig 2021. O, tiyan na naman nga itong kapalaran sa madason nga tuig. Isubong na ari na kita, no, nagamat-amat na kita sa pagbalik sa nasiling nga mga normal nga mga pagsinalayo bala naton. No, mga ang aton nga new normal na subong, no, tinagamat-amat na kita. So kita nga mga kauturan naton nga wala pa nabakunahan. So magpadulong na kamo sa inyo dara ang mga lokal nga mga vaccination centers. Ay mismo ang inyong nga mga local government units nagatingwa gid nga malabot man ang inyong nga mga herd immunity. Once malabot ng herd immunity, so everybody happy. Kay makabalik na kita sa aton nga normal, mahimo na naton ang gusto naton nga himuon. Pati sa mga gusto na maglagaw, makalagaw na kamuya kay syempre kung you are fully vaccinated, well, no, mas pribilehiyo ka sa iban nga mga kaladtuan. Sige, bili ka nato ng patrol kaupod sa kay Bombo Carla may defensor kag chikero nato, no? Subong nga aga ang palibot sa nga Bacolod. Sige, so rin sa pekang linya si Bombo Carla. Bombo Carla, good morning. Please come in. Yes, Bombo Andrew, live kita diri subong na sa tubang mismo sa San Sebastian Cathedral, Bombo Andrew, no, sa susubong ang sitwasyon diri ti madamo na sang nagapadulong diri sa may simbahan, Bombo Andrew, para simba at the same time madamo naman sa mga naganilabay diri, no, nga mga salakyan na Bombo Andrew, no, mga nagabiyahe, mga private tours, pero ang dalan lakson ti makita naton nga mayara naman sa mga nagapakagto pakari Bombo Andrew sa subong kaagahon. So Domingo naman subong adlaw Bombo Andrew, it's a family day naman, no, para sa aton sini nga mga kauturan Bombo Andrew. Correct. Do ka dulong isang likod background mo dahil subong, no? Oh, yes, Bombo Andrew, kahit ang ara na doon nagsanag ma-adjust kita gamay Bombo Andrew, no, sa lightnings lang na, no, pero masanag naman din. Pero do mo na Bombo Carla sa tupad mo da subong sa likod mo da, no, ara na ang mga naga-plastic da sang ilang baligya da mga bingkada, mga bulak da. Yes, Bombo Andrew, so makita man sa akon nga likod dari, no, dari gali sa may tiyak. Makita dari, no, dari may nagabaligya na dari mga kakanin, mga bulak, at sa tubang, syempre may mga cards na din, no, nga nagabaligya sa nga bingka, Bombo Andrew. So aga pa na dari sila yan naga-plastar, no, sa iban dari na nagatimpla sa ila sini nga mga bingka, no, para lulutuon nga bingka, para at least, no, mabaligya sa aton sila nga mga kauturan, mainit pa Bombo Andrew. Tsakto gid na, no, so subong aga ti dapat kita magpainit-init kita kay subong nga panahon Bombo Carla, hindi man nato mapakta ng panahon, no, kisa magatupa ang ulan, kisa ti gatagi ti man ang init. So mas maayo lang kita nga mangin mahinalungon kita bala magbantay makita sa ato nga palibot kay because nga muna nga say sa mga panahon bala ti gabing init tapos golpyon ang ulan. Uso ginang trangkaso ti subong Bombo Carla, basta magtrangkaso kaya subong ti budlay gid ya. Ang trangkaso sa una ti okay lang na, trangkaso lang na, ano, madala lang na sa pahuway, pag-inom sa tubig, kag kung ano pagidabing nga mga bulong nga posible mo da mainom. Because subong yata hindi mo yung makumpiyansahan ang trangkaso lang. No, sa una ting trangkaso do gina take for granted na kaya post na nabunglon subong ya matrangkaso ka ginakulbaan ka na. Hamugid, sakto, Bombo Andrew, no? So, ang iban diri gani, ay nabala nga may ginabatsyag na sa una, may batsyag ka lang, check up kita dayon, no? Gamay lang nga batsyag, check up kita dayon. So, subong hadlok magpa-check up, Bombo Andrew, basi kung i-admit, kagian, ay ihambal nga, COVID na. Bombo Andrew. So, muna subong ang ginakulbaan sa aton sini nga mga kauturan. So, kung gusto ginaton nga wala kita sa may mabatsyagan, halungan ginaton ng aton sini nga kaugalingon, Bombo Andrew. Oo, insakto gid din na, no? Subong nga panahon, dapat mangin mangin mabinantayon ni kita bala. Kay subong ti plus sa COVID, ng politika man diri sa aton subong ti do man kay COVID. Do nagatupo man kay COVID pero si COVID subong yung Bombo Carla ti do naglaylo si COVID subong. Pasalamat kita kay sa latest records naton ti 13 local cases lang gid kita diri sa Bacolod, no. Well, that's a big improvement kina sa aton, no. Kag basi pa lang bala mabalikan naton ang mga inadlaw lang mag zero cases kita.
Kaysa nagligan man itong mga binulan, nalabot, nawahimo ganin nato nga mangilan zero cases kita, no? Samtang nga wala pa to ganing bakuna, di how much more nga may bakuna na, no? Pero subong nga panahon, dapat ang aton yung pagbantay not only for COVID, but also mismo pagpanilag-nilag man naton sa mga pahamot na nga mga politiko, Amo gid gani Bombo Andrew no. So kabay pa nga ang pagnubo sa cases sa COVID-19 Bombo Andrew, magsigi-sige na. Basi bala nga makibot na lang kita by next year, no? Nga dako naman o madamo naman sa cases sa COVID-19. So kabay pa nga sige-sige na ni nga pagdula, no? O ko ng pagnubo sa cases sa COVID-19 kay last year, no? Hambal 2021 makabalik na kita kung new normal na kita, no? 2021 na Bombo Andrew. So wala kita nag-expectar mayra gid sa gihapon nga nagakatabo, no, nga may ang aton sining quarantine status nagataas Bombo Andrew. So amo na, no, bisan magkainano pa Bombo Andrew, importante nga hindi kita matamaan, no, sa COVID-19. Kinatamaan na kita nga daan last year. So kabay pa by next year magtulotawhay na kita Bombo Andrew. Let's hope no. So because nga vaccination rollout man diri sa aton sa Bacolod, nagasige-sige man, kag wala gini problema. So at least bala Bombo Carla nagalagas man kita sa pila ka mga areas diri sa aton sa pungsod. Kaya ang iban nga dugay-dugay aranis sila sa herd immunity. But at least diri sa Bacolod may gina-target sila before mag-end ang 2021, no? Para malagas man naton ang gina-required man nga percentage para maka-plaster na kita, no? Makabalik na kita sa normal nga pagsinalayo. Ang imo nga likod, subong aga, babalik na sa masandag na dra. Kag madumabuhi naman na daliwat. Kag mismo ting mga ang tradisyon naton bala mga Filipinos bala, no? Every Sunday nga magapadulong gid mismo sa mga simbahan, bisan pa paano mapuno na bilang simbahan. Okay, pila ka tuig man Bombo Carla, malapit man duwa ka tuig nga ang simbahan naton ilisipon na gid man ang mga nagapadulong o kun nga mga tumuluo dira nga nagasulod, no? So let's hope nga by next year, no, lapit na lang, diba? Si ang target sang Bacolod sang syudad nga malabot nato ng 70 to 80% nga herd immunity aton nga malabot ina. Yes, so amo gina aton sining pangabayon gid Bombo Andrew. Insakto gid. Sige. Yes. Yes, Bombo Andrew, diri naman kita, no, sa mga drug operations, no, sang ginapatigayon sang katapos ang PDEA kag sang PNP Bombo Andrew, no. So suno kaya Director Alex Tablate Bombo Andrew. So sige-sige ang ila sini nga mga drug operations Bombo Andrew paagi ini sa programa nga isumbong mo kay Wilkins. So amo na Bombo Andrew ang ila sini nga ginapasalamatan man, no, kay madamo man sa mga pumuluyo nga nagaka-operar sa ini nga programa Bombo Andrew, kag madamo naman sa mga nadakpan pamaagi sini nga programa ang isumbong mo kay Wilkins Bombo Andrew. So way labot dira mayara pagid sa mga nagabulig o kung may nagahatag nga mga impormasyon nga mga pumuluyo para at least nga mapadulungan ini sa mga operatiba kag hatagan nila sa surveillance Bombo Andrew, no. So among gini ang ginasigi-sige nga operate sa aton sini nga mga kapulisan kag sang katapos ang PDEA Bombo Andrew, kay among gini ang aim sang tanan nga matapos na ang pagdamo sa nagaduso sang illegal nga droga kag sang mga nagagamit sa mga illegal nga droga Bombo Andrew. So far sa drug war sa subong Bombo Andrew makita naman nga naka-adjust na ang tanan Bombo Andrew bangod man sa bulig sa drug clearing Bombo Andrew, no, barangay drug clearing. So amo ni sa mga gamay nga mga hilimuono kong programa Bombo Andrew, amo ini ang ila sini nga ginapatigayon para at least, no, nga maamat-amat dula ang pagduso o paggamit sa illegal nga droga diri sa aton pungsod Bombo Andrew. Well, mayo gid na, no, kay ang pila ni ka mga drug enforcement agencies, not only the PNP but also ang PDEA. Mayroon gid sila Bombo Carla sang ilan nga mga programa man, no. Bisan pa paano lang makabulig, minimize hindi man tuod bi fully cleanse bala, no, or hindi bala maubos-ubos o kung masipot ang nasiling nga mga illegal nga droga, but at least ang PDEA, no, ang kakangay sa siling Drug Enforcement Agency ang nagapadangat man sa ilang mga bulig bisan sa ilaman nga pamaagi bala, no, may ari man lang mga estilo mo, no, kag may mga
pananawan man sila kung sa Bablabong Bukarla, may mga tuyo man sila kung paano Yes. ini mapahagan-hagan ang pagduging no o kung pagdamo sa nasiling nga mga illegal nga droga Bong Bukarla. Sakto ginaabaw po Andrew nito sa mga daan ang mga nagasulod o kung sulod rin nga mga illegal drugs Bombo Andrew imported so amo ni subong ang ila sini nga ginabantayan kag wala man nagauntat ang ila sini nga operasyon sa pagpangdakop no sa mga nagaduso sa nga illegal nga droga Bombo Andrew. So Bombo Andrew pamatian nato ng pahayag gikan kaya Director Alex Tablate. As regards doon sa mga anti-drug operations, continuous yung mga ginagawa nating operations all over the province of Negros Occidental. From time to time, maririnig natin yan na may mga operation dito sa Bacolod City, of course, San Carlos City, ang mga other areas. So, from time to time, kung may mga reports, part and parcel ng natin na-verify. And we're happy to report na based dun sa mga reported alleged drug personalities dito sa isumbong mo kay Wilkins, ang dami na nating mga na-apprehend dito. And I'd like to emphasize na ito yung talagang participation ng community. Kasi ang community mismo, sila ang nagre-report dito sa mga hotline numbers na to. At binabato sa atin yan. So upon verification, pag positive yan, ay yan gagawa natin ng paraan para mag-conduct ng anti-drug operation. And aside from that, we're also focusing dun sa mga hotspots area. That's why from time to time nagkakaroon tayo ng mga operations against drug den. So ito ang hinihingi nating tulong no, so especially sa mga barangays kasi particularly barangay officials badak. Alam niyo naman kayo ang may alam diyan sa area. So we rely so much din sa kanila para din sa mga information. Kaya from time to time talaga may mga mga drug den na nadidismantle. Hindi lang dito sa Bacolod City or dito sa neighboring cities and municipalities, including San Carlos City, Calatrava, ang mga other areas. Mga malalaking cities na po. Right, kasi ito yung naging trending pag mga drug den kasi usually dito to sa mga cities natin na nakikita at dito yung mga reports, majority ng reports ay sa mga cities. So sir, kamusta sir ang drug war sa inyo sininga pag-monitor o kung sa paglantaw sir? I would say na we're doing good naman sa effort natin. Hindi lang naman tayo, of course, ang PNP. From time to time, mayroon tayong mga joint operations. Yes. And i-relate natin ito sa naging magandang relationship ng PNP at PDEA. Kasi nga, during the time ni Sir Eliasar, napakadaming mga joint programs na ginawa ng PDEA at PNP. And even ngayon, sa time ni General Carlos, so talagang magtutuloy-tuloy itong effort natin. So rest assured na from time to time may action na natin yung mga reports sa PDEA at sa PNP. So sir, sa subong sir, wala pagid sir mga dagko, pagid sir no, nga mga kilala na drug personality ang mga nagkaladangpan. Ano sir, wala na ini sila or bali may ginagamit lang ini sila nga mga tao? Yeah, so far naman kung i-compare natin yung mga anti-drug operations natin for the last 2 years, I may say, compared yun mga previous, especially noong 2016, alam naman natin na ang daming malalaking mga drug personalities ang nakuha. So sa ngayon, at least nakita natin na talagang nabawasan yung mga tinutukan natin. Pero hindi naman natin na sinasabi na wala na. Of course, meron pa ding mga galaw sa baba. That's why, from time to time, may mga operations talaga tayo. But as per directive, of course, ng Director General natin, paigtingin natin ang barangay drug clearing. Kasi ito yung main program natin. Talagang, kung sa barangay kasi, pag yan ay na-resolve natin dun sa baba, yung effect nun, pataas. So that's why sa barangay talaga tayo nakafocus. Bombo Carla. So Bombo Andula mo to no, naga-focus ini sila sa barangay sa mga barangays no kay diri nagahalin no ang magagmay
nga mga nagatuso kag mga nagagamit sa nga illegal nga droga Bombo Andrew. So, amat-amat na ina, no? So, dapat na pagid not only for the barangays, but also ang mga big ones pagid Bombo Carla, no? Kay because amo ni nga mga proyekto man sa nga PDEA, well, this is very conservable, epektibo man, no? Eh, because nga sa mga ginagmay man nga portion, especially sa mga kabarangayan, obserbahan taman subong every time nga may mga drug bypass operations sila nga ginapatigayon halos gid sa mga barangays gid, no? Do may mga areas gid sa barangay nga dra gid bi grabing lapnagon grabe ang mga pagbaligya sa nga illegal nga droga, no? But may man ni siya nga step, no? May man nga tikang kay nagsugod din ni sa gagmay kay nga mo mabalaan mo Carla sa ginagmay nga pamaagi o kung sa mga operations nga ginagmay, dira matubod kung diin ang ulo. No? Matamat na mo kay syempre dira na display makakuha sa mga informations kung sino gid man ni nga supplier sa sinibi nga mga small time nga mga drug pushers mo Carla. Amo gid sakto Bombo Andrew, no. So amo ni ang push gini nila, no, ang barangay drug clearing Bombo Andrew. So kabay pa, no, madamo pagid dati almost 300 na tangadaan Bombo Andrew, no. Kung 300 na ka mga barangays ang na drug clear na sa province, no? Negros Occidental kag Bacolod City Bombo Andrew. So mayo gid, well, at least mo Carla dako na inang improvement, but even though nga na drug clear na sila, padayon na gyapon ang monitor sa nga PDEA kay because once nga ma-violate na madabi or madula dabi ang mga qualifications nga gina-require sa nga PDEA, posible na sa mo lang kakson sa mga drug cleared barangays. Dapat ang monitoring idon pagid na. Yes, amo gid sakto gid Bombo Andrew, no. So mas challenge pagid dinhi sa aton sini nga mga kauturan o kun na sa mga barangays Bombo Andrew nga not only for the pumuluyo man but also sa mga barangay kapitan man Yes, amo gid sakto gid Bombo Andrew, pero bisan challenge ini at least nakabulig ikaw sa komunidad Bombo Andrew. Sakto gid na, no, mapadako man ang mga barangay o kun mga numbered barangays as long as ma-maintain nyo dira ang peace and order. Kag ang mga illegal nga mga transaksyon nga nagatabo sa inyong barangay, dapat syempre ugsaran nyo na gid lang na kamo na dapat ang nakabalo kung anong kakatabo sa inyong ugsaran Bombo Carla. Sakto gid na Bombo Andrew. So amo na nino ang resulta sa ginapatigay nga drug clearing sa nga katapos nga PDEA Bombo Andrew, at the same time sa bulig man sa mga pumuluyo kag sa mga operations man nga ginapatigayon sa mga kapulisan Bombo Andrew. Okay. So sige Bombo Carla. Yes, Bombo Andrew. So idugang to na lang ini, no, ang pagdulong sa ulihi nga palahuwayan sang duwa ka mga soldiers Bombo Andrew nga napatay sa may area sa nga Moises Padilla. So ini si Corporal Vincent John Trero. So ini siya gindulong sa iya nga palahuwayan sa Ilgels Memorial Park sa Kabangkalan City. Kag si Private Cesar Ian Eleuterio. Yes, Bombo Andrew. So ini siya gindulong sa Barangay Haina Norte Public Cemetery Hamindan Capiz kagahapon. So dungan ini sila kagahapon ginalubong Bombo Andrew. So ini sila mga fallen heroes, ini sila naton Bombo Andrew. Correct, no? So ginakomenta gina sa Bombo Carla, no, kay because sa ila ang mga ginapigos tabi sa nasiling manibing nga mga makawala nga grupo kon mismo ara sa Oblaga. Sila man Bombo Carla ang nagamaintinar dra sa kalinong kag protekta man sa mga pumuluyo no. So gaano kita sa ilan nga pagserbisyo mismo kung wala sa Bombo Carla ang insurhensiya diri sa aton padayon no. Do hindi ni matapos-tapos ang insurhensiya diri sa aton kung hindi ni Bombo Carla matapna. Sakto gina Bombo Andrew, no. Makonsiderar na ini sila naton, no, nga fallen heroes Bombo Andrew. So kabay pa, no, nga tagaan pagid sa nga kusog kabako ng aton sini nga mga soldiers Bombo Andrew. Okay, sige. Bombo Carla, madamo gid nga salamat. Bombo Andrew, gikan diri sa tubang sa nga San Sebastian Cathedral. Ini si Bombo Carla, may defensor para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod. Basta Radyo. Bombo. Madamo nga salamat kay Bombo Carla, may defensor live sa patrol. Tapos ngindulon sa aton sa ang pilani nga mga balita, no, nga nabalagman sa mga police stations kag mga balita nga dapat manaton pagatutukan. Time check, 31 minutos na nakaligan sa taknang alas 5 sang aga this time, no.
magapadulong kita sa piyak nga bahin sang kalibutan, no, dulong kita, no, sa bahin sa Canada. Ato man siya karon ng aton nga mga kauturan dito nga mga Filipinos, especially kung ano na ni subong ang ilang mga pananawan, ilang pag-analisar sa nagahilapit ni nga Mayo 2022 nga eleksyon. Di kabalo kitang bisan din makita magbalikid, may ara gid ang mga Pilipino sa din nga bahin sang kalibutan. Di syempre ikaw isa ka Pilipino, ginaulikid mo gid ang imo man nga pungsod. No? Biskan sa isa mo dra ka buto, no? Mapadangat mo dang buto mo, mahatag mo buto mo, nako na ina nga bulig sa imo nga pungsod. So sa mga kauturan dira, no, ang aton nga right of suffrage atong gini pag-practice, no, kay because kung wala kita nga mga ang publiko, kung wala ang publiko, no, hindi ni sila makapungko sa nasiling ni nga mga posisyon ara sa aton ang poder. Amo na blamba nila, no, voice of the people is the voice of God. O kung sa Latin pa, Vox Populi, Vox Dei. Sige, checkin natin ang Bombo correspondent, no, live dito sa Canada. Tungkol sa kay Sir Ferdinand Galila. Sir, good morning. Welcome dito sa Bombo Radio Bacolod. Kaupod mo subong si Bombo Andrew. Good morning, Bombo Andrew. Yes, sir. Good morning man sa mga listeners dira sa Bacolod kag sa bilog nga Negros Occidental. Okay. Sir Ferdinand, i-clear ko lang, no, hapon na dira sa inyo, gali, no? Oo, Bombo Andrew, bali 4:30 in the afternoon kasi nag-daylight saving time kami. So, bali advance kamo 13 hours. Okay, sige, no. Okay, Sir Ferdinand, kamusta dira? Bombo Andrew, when it comes sa national politics, medyo malapuyot ang pagbaylo sang ginatawag nga kuro-kuro sa mga Pilipino diri sa Toronto. Kagina, ang supporters ni BBM nagpakita sang ilang rally dito sa Airburst Park. So, ini siya nga park, ang Airburst Park. Amo ni siya ang lugar kung diin ang mga Pilipino kung may mga celebrations kagathering, diri ni sila gagather. Amo man ni siya ang lugar kung diin ang supporters ni Vice President Leni Robredo last week nagpakita man sang suporta para kay Vice President Robredo. Okay, well, grabe, sir, no, even though ara dira ang aton nga mga kauturan, especially nga atong mga kauturan ng mga Filipinos dira, no, sa Canada, but still ang support sa ilan nga mga nahiligan o kung nagustuhan nga mga gusto magapapili, especially sa presidential bid bala, no, kung gusto nila magpadlaga presidente, grabe dagdagyapon, Sir Ferdinand. So subong as na-mention mo to, no, ang presidential aspirant nga si Vice President o kung incumbent Vice President Leni Robredo, ag mismo si Anay Senadora Bongbong Marcos, nag-start natin sila sa ilang kung sino pa pala rally o kung caravan gali, Sir Ferdinand. Yes, correct, Bombo Andrew. Kag hindi maitago, Bombo Andrew, na ang supporters ni BP Robredo, medyo madamo man sang last week, pero mas madamo subong ang mga supporters ni former Senator Bongbong Marcos. Mostly amo ni gani Bombo Andro gipangayuan ko man sila sang mga ilab lang amo na bla ang ila nga mga points nga kung abi amo na nga si Bongbong Marcos ang ila gipili, makita man nga it shows sa record sang family nga about sang mga issues kag mga kaso nga ginapang-atubang si Lenina nga like sang ill-gotten wealth. Correct. Ang ila ginapunto sini Bombo Andro, no, ang mga projects nga gihimo sang tatay ni Bongbong. So amo na ang gina-point nila, kag ang isa pa nga gina-point nila kay ang mga previous presidents, not mentioning including kay PRD, ang mga projects lagi kumpara nila sa anay nga Presidente Marcos, but worried sila Bombo Andro about sining disqualification case ni BBM.
Okay. So sir, regarding dira no. So each party may mga supporters man. But how's the relationship, sir? Kay kapwa Pilipino man lang mo, but kamusta ang relationship every time pag sinugat anay dabing supporters ng isa ka presidential bet dabi sir, kamusta? Bumbo Andro, ang ugali sang Pilipino no kung especially ari ka sa Canada. Oo. Ma-adapt man ang ginatawag na respeto. Kasi dire Bumbo Andro sa when it comes sa election dire daw wala lang okay election ka. Oo. Mamono mo lang ang imo nga kandidato. Okay na tapos na kay ti imo niya diretso. Unlike sa aton lain may personalan nga upod ang mga miguhay, diskan gani magpamilya ga ilinaway lang tungod sa different views and opinions kag different nga kandidato nga ila ginasuportaran. For the moment, Bumbo Andro, no, duwa pa man lang ka presidentiable ang nagpakita sa ila supporters diri. Ang sakay Mayor Isko Moreno, wala pa man. Ang kay King Lacson, wala pa man. Kay Manny Pacquiao, Senator Manny Pacquiao, wala pa man kapakita sa ilagid nga mga supporters. Okay. So grabe sir no. Bali amo gini sila ang mga presidential sir ang do kung saan pabala do rival gid. do sila gini nga duwa ang do gina komparar sa kadamaan especially diri man sa aton sa pungsod no diri sa Pilipinas gid bala sir. Ito may mga comparison gini between sa kaya we know naman nga si incumbent Vice President Leni Robredo from the Liberal before, no? And then si Senator Bongbong Marcos, ang iyang amay si Presidente Ferdinand Marcos Sr., no? So, ang mindset bala sir, ang history sang both parties. We know ang Liberal ang roots gina si Ninoy Aquino kag si Corazon Aquino, no? So ang history sir, but do ginaano gid gyapon, do gina-tackle gid ang mga previous Sir Ferdinand. Kaya may mga reactions nga kinanglan na naton mag-move on, no? Hindi na naton pagalungkaton pabi ang mga nagliligad Sir Ferdinand. Do may mga war like that, do kami mga intention sila nga do ginabalik pagid bala sa mga nagliligad subong Sir Ferdinand. Yes, correct Bumbo Andro, yes. Amo gina siya ang gina-point mo subong tama ka no. Daw ginapakita nila ang comparison sang una in spite of amo na gani Bumbo Andro ako medyo siyempre wala ko yung may ginasuportaran subong presidential kay siyempre ginapangita man ang mga plataforma sa mga kandidato pa no. Early pagid mo no. Gipangita, gipamangkot ko gina sila kung aabi ang support nila amo na abla medyo okay nga question, very constructive nga pagpamangkot nga makita naton sa ang BBM abing amo kandidato bangod sang mga corruption nagko nga mga kwarta nga nadula sa gobyerno di mabuto patatin ang ginapakita Bumbo Andrew gali no nakita ko sa ila nga mga reaction majority of them I can say siguro mga 99% ang ginabalik nila ang ginabalik nila ang proyekto ni Ferdinand Marcos Sr. Ginaisa-isa nila. So kumbaga Bumbo Andro no, for me I'm not a political analyst pero nakita ko nga gali even grabe ang chronic corruption sa Pilipinas kung damo ikaw may mga projects nga nahimo at the end of the day ikaw gyapon dumdumon sang tao kay ang nakita ko ang mga voters diri Bumbo Andro garali sa kay BBM amo ni sila ang mga generation X kag millennials ang mga latest na nga generations correct so amo na so kumbaga ang mga previous nga mga iskandalo most especially ang corruption ni former President Ferdinand Marcos Sr. Yes, even gani amo na gani Bumbo Andro as I mentioned wala ko sang presidente nga ginpilian giambag ko pag gani sa ila siling ko amo ni siya ang kwarta nga gibalik sa gobyerno sa Pilipinas amo ni siya but siling nila but yeah we know that pero pila na ka presidente nag-agi wala man gyapon na priso so kumbaga ang ginapakita nila number one, ang proyekto gihimo sang former President Marcos. Kag ang mga previous niya nga mga
nga mga legal battles, most especially yung corruption, ill-gotten wealth, daw wala Oo. na. So, kumbaga, ini mga ang Pilipino gali, as I mentioned, no, ang nakita ko lang nga analysis sa ila, no, biskan ano pa nga kinawatay, corruption, basta grabe ang mga project mo na, may ang mga proyekto mo. At the end of the day, daw madumduman gyapon sa tao ang gihimo mo nga mga project. Grabe, no? So, well, at least, no? So, Sir Ferdinand, dira gali subong tito ka grabe gid gali. But, sige sa imo, sir, nga pagtan-aw, ang pilagi gani, sir, ang estimated population dira, sir, sa aton nga mga kauturan, sir, kamo ang mga Filipinos dira, ang Filipino community gani, sir, mga pilagin? So far, Bumbo Andrew, wala ko sang accurate numbers, pero may ang mga register sa bonggi pamangkot ko na ang isa ka nagaobra sa embassy, wala man hindi mahatag sa akon ang numbers. Amo na gani pakilala ko nga gin-interview ko sa I'm one of the correspondents, pero hindi pa nila why siya numbers. Hindi pa nila ma-release. Yes, but okay. For me, Bumbo Andro, no, base may twist bala sa decision kasi ang gipagwa nga lately lang ni President Duterte about sa sini nga presidential nga gagamit sang drugs, weak leader. So I think for now nakita ko base si BP Line daw may base may twist sa uli bala. Kag why pa man namon diri why ko wala ko pa nakita man ang mga supporters ni Mayor Esco ni Pacman, kag ani Senator Pacquiao, kag ni Senator Lacson. But for me, Bombo Andro, ang mag-compete gidiri sa Toronto, Canada, I think si BP Leni kag si BBM. Bongbong Marcos. Okay. Kay do as base man, sir, sa mga nakitaan ko man nga mga videos, no, especially dira sa bayan sa Canada, do sila ginaday ang do mainit gid ang pag-suporta gid, no, sa ilaning nga mga kapartido. But Sir Ferdinand, ang mga pero may majority na matiyag mo ang registered voters dira, no? May majority naman sa population o community sa mga Filipinos dira. Yes, Bumbo Andro, may ara na ang iban gani, Bumbo Andro, nagpuli gid ang mga dual citizen gaamat-amat na puli. Kay tungod nga, you know, they're excited to vote kay ini subong. Ini siya para sa akon daw hindi lang gid ni siya focus for now makita ko nga si BBM galid, but I think para sa akon at the end of the day basi may twist ni siya nga matabo. Kita ko base si BP Lini siguro, amo lang na iya Bumbo Andro ang ako yung opinion, no. Base si BP Lini siguro base pa lang sa uli, but we'll see how it goes kay as I mentioned because of this controversial accusation ni President Duterte sa isa ka presidente. So base may twist gini siya nga matabo. Okay, no, correct na, no, kay may isa ka presidential nga duga pa bati-bati si Presidente Duterte nga nagagamit sang cocaine. So, well, that's the big issue gid subong, no, do amo na siya ang kung saan pa bala, Sir Ferdinand, ang do ginahaom-haom sang kadaman. Sino gini bilang presidential nga from the rich family and then kilala ang apelyido? Well, that's a big question gina subong, Sir Ferdinand, no? Pero there's a big question pag ginadaan, sir. We know naman nga si Presidente si Davao City Mayor Sara Duterte nang Vice President ni Bongbong Marcos, no, ni Senador Bongbong Marcos. Maybe there's a conflict between the relationship between sa amay kag sa anak. Do ka kay base man, sir, dumay patot sa dahan daan si Presidente Duterte, sir, nga isa ka presidential regarding that. Ini siya Bumbo Andro, I consider this nga parang nakita ko daw may ara strategy bala nga ginatawag. Kay ang matabo sini, let's say, considering being ma-disqualified si Bongbong Marcos, ang matabo sini, ang supporter ni Bongbong Marcos, makadto kay Bongo. So do amo na siyang matabo. So magiging Bongo, Sara Duterte na. So I don't know kung ano naman nga drama bala ang ining sistema, but as I notice, no, sa mga sitwasyon, though
for me daw hindi na ko kapati sang ginapangambal ni sa ako nga opinion daw hindi na ako magpati sa ginambal ni President Duterte kay daw may ara sa something strategy kay ang sa akon nga paglantaw daw kilid gid I think si BBM sa iya nga kaso sini so amo nang akon nga paglantaw sini Bongbong Adro ang akon nga opinion abi. Okay, well grabe sir no kay because nga daw may mga twist thing sa story or daw may kusano pa bala to grabe sir ang ila subong man nga paghampang no kaya kadamaan sa aton Sir Ferdinand especially not only there in Canada but also diri man sa amon sa pungsod diri sa aton no sa Pilipinas do nagaanong ulo do nagalibog but do kadamo pag inisla sa may mga kung sa may ginatago pag mga preparasyon no Sir Ferdinand kay syempre nagahilapit na ang campaign period no and then ang may 2022 elections so dugay-dugay 2022 na kita Sir Ferdinand no so dira subong sa Canada sa inyo dira nga pagpanilag may ginalauman pag ikamo Sir Ferdinand nga posible pag nga magapatigayan pag sa mga big rallies dira or mga big endorse pala nilang ilan yung mga presidential bets Sir Ferdinand. Ang kaginawa Bongbong Andro no ang sakay Senator Bongbong Marcos gaplano silang marali this coming November 28. Ang kagina ang rally nila is only 2 hours nagsugod sila 10 o'clock kag natapos sila 12 noon. But may plan silang mag-rally pa this coming November 28 sa iban nga mga presidential balls nga gapadlagan daw wala pa sang may balita nga magpakita man sa ila suporta sa ila nga ginapili nga maging presidente. I see. Okay, no. But Sir Ferdinand, ang inyo dalang nga ano na lang gid kung saan pa bala di ba intervention na lang ni Sir Ferdinand ang aton nga lauman. Correct Bongbong Andro basta para sa akon Bongbong Andro pilion ta ang presidente nga may maayong plataporma. Correct. Kag may maayong record nga pampolitika. Bali lipatan ta ang mga kinahanglan himay-himayon tagid. Sa subong tiempo kay at the end of the day kita man gyapon nga mga Pilipino ang magsakripisyo sini kay perti kadamo sang isyu nga ginatubang subong sang aton nga sang pungsod Pilipinas. Sakto gid sige. Sir Ferdinand no before kita mag-end no mensahe mo na lang gid kag basi may gusto ka man ding pagatamyawon man ang ako na nga mensahe para na lang sa kabilugan ang ini nga eleksyon no kinahanglan respeto lang gid kung sino ang inyo na uyunan kag syempre hindi nyo gid pagkalipatan nga isa-isahon nyo ang ilang mga track records. Correct. Kag kung ano ang ginasugo sa inyong tagipuson amo nang inyo botohon kag hindi naton pag i-personal kay kabudlay sini kay ni mga politiko agi lang ni ang aton nga pamilya kag aton mga friends they will stay forever. Ang mga politiko ya maagi lang ni nga daw hangin sa uli. Thank you gid Bongbong Andro sa time nga paghatag mo. Okay, sige. Sir Ferdinand, thank you gid and God bless you. God bless you Bongbong Andro kag mayong aga sa tanan. Okay. Ato na batian si Sir Ferdinand Galilano, isa ni siya actually ka nurse from Canada. So gin-check to nato ng sitwasyon sa mga Filipino communities dito kay because base man sa mga ginapang palapnag man ni Sir Ferdinand no? Especially sa mga supporters sa mga presidential balls grabe dito man gali kainit no even though dito kung ano katugnaw sa nga Canada no kabalo kita nga Canada katugnaw na nga lugar o nga pungsod no ang mga Filipinos dito na mga kultura nato ng mga Pilipino ang Filipino community dito amuman, gabi man ang kainit dito when comes sa politika ang talakayon. Di yung gabi man to, hindi man to magpaperde ito ang mga supporters sa kada presidential balls diri sa aton, no? Especially mga presidential aspirants, no? Nga gusto magapadalagan diri sa aton, no? Sa pusod Pilipinas, nga mangin bag-o nga presidente. So, wala
at least ang aton nga mga Pilipino, ang mga kultura ng mga Pilipino dito, no? Ibindong ato to sila. But still, no, ang pamati-mati man nila sa mga issues diri sa aton sa pungsod Pilipinas, updated sila gyapon. Okay, okay, no, kag ginapakita man nila nga biska na to sila sa ibang nga kapungsuran, but still ang ilang nga tigipusoon kag ang ilang nga pinsar ari diri gyapon sa aton nga pungsod. Time check, 50 minutos na ang nakaligad sa tak ng alas 5 sang aga mga kabombo. Daw ginakulapos kita sang tiyempo. Kaagad rin lagi kita kutoban sa tungkol tuntunan ng Bombo Reports First Edition. Ini yung kormahan si Bombo Franz Sandro Burgos para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod. Basta Radyo! Bombo! Nakahibalo-bala kamo nga sunod sa latest statistics ng World Health Organization o kung WHO nga kapinakaroon sa 8